Serbisyo Publiko. Ron, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-20 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Tatlo ka 20 gid subong no. It's 20 kag tuig 2020 ay 40. Grabe. Sige, mayo lang ang pag-monitor sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag Oriental Negros kalakip man sa bugos nga Region 6. Inupdanay kita mga kaaksyon sa isa naman kidisyon sa Aksyon BBB. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia ini may kang tanan sa Banwa sang Calatrava may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga probinsya. May nagpositibo nga LSI naglabot sa 192 mga kaso. Samtang tatlo katuig nga batang lalaki sa Cadiz nalatnan sang COVID-19.
Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. Ini may kang tanan sa lockdown sa Purok Magayon, Barangay Singkang Airport. Ginkakas na matapos nga naka-recover na sa among sakit ang apor nga nagarenta sa among lugar. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Eric Magbanwa, hepe sang Police Station 7, ginapainbestigahan ang report nga may duha ka balay sa Barangay Alihis ginsulod sang masupog nga kawatan. Hindi lang ni isa, hindi lang duha, base kung tatlo pa ni ka mga kawati ang nagsulod sa sining puluyan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Action Brian Morden. Ini may kang tanan sa ginaligar. Hiwit kunong motibo sang pagpatay sa mag-amay sa banwasang binalbagan. Samtang sa Bacolod City o kung sa Special Assignments naman nga balita ni Action Artay Hopon. Rapid test ginpatigayon sa mga empleyado sang LTO Bacolod District Office karon nga adlaw deadline sa renewal sa mga plaka nga nagatapos sang 3, 4 kag 5 natapos na tinalikdan nga Biyernes. Samtang sa balita naman sa kay Action Alvin Graba nga report, duha ka district jail sa Bacolod ginpanindugan o kung ginpasidunggan sa 29th Year BGMP Regional Advisory. Samtang sa aton sini mga out-of-town reports naman mga kaaksyon sa Dakbanwa sang Cadiz. Igabalita ni Action Roger Gotib, illegal nga pagpabulang ginraid sang kapulisan. Duha ka mga persona nadakpan. Sa Dakbanwa naman sang Sagay, igabalita ni Action Tomon 40. COVID-19 update sa syudad sang Sagay, mayara na sang 19. Ang positibo kag mayara na sing 8 ang na-recover. Samtang sa La Carlota naman nga balita kagiban nga bahin sang Central Negros, igabalita ni Action Percival Villamor, isa ka persona ginserbihan sang warrant of arrest nga nagahupot sang armas lutango, wala sang nagakaigo nga papili sa banwa sang Pontevedra. Samtang sa balita national, Presidente Rodrigo Duterte ginpirmahan ang layi nga nagatugot sa adjustments sang school calendar. DILG nagapanindugan sa same campaign sa mga nagalapas sa quarantine protocols. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan, mabatian karon dugay-dugay sa mga balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng atong oras, 11:51 na mga kaaksyon. Samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, tigirigma na, tigpalanyaga na. Sa iban sining away pa palanyagahon, gapangita pa, sa iba nagaluto, pagidma na. Sige, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga kaaksyon ta via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Pakarunan ta na mga kaaksyon na. Basahon tanang ginpadala niyo nga mga mensahe diri sa inyo sining pagpangalagad pagi sa Aksyon no Radyo Facebook Live. Kag sa aton sining website ang www.actionnoradiobacolod.com.ph. Sa mga nagabasa-basa sa mga balita tadlaw-adlaw, way nagakatulog ang balita mo. Ang mga balita tama basahan dira sa aton sining website ang www.actionnoradiobacolod.com.ph. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay
manumbalik kita dugay-dugay matapos lang ang pila ka mga importanteng mga hilikutong sa sining mga ino. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos, daligid lang mga kaaksyon na samtang nagaro timo-timo kamo dira matamyaw tanay sa mga kaaksyon naton via Facebook Live sa aksyon no Radyo Bacolod. May lang pag-monitor kay Gian Resisio, kagawad Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, kag Rogelio Benignos Liti Jr. May lang pag-monitor si Rogelio Benignos Liti Jr. kag paring ino Deriada Valderrama, paring ino Valderrama, no? Kamusta ka na, parikoy, pari John John, kamusta ka dira? Ox lang. Ati sige, paghalong lang daw parikoy, Kay Hilin Granada Langrio, watching from Cainta, Rizal. Pasot out lang sa pamilya sa Granada, sa Mabini, Valladolid, Purok, Taytay. May lang pag-monitor. And kay Kenneth Vallejo, may lang pag-monitor. Kag-monitor sila ni Carlos Gulaher, si Dennis Espijo, kag Ray Capatar. Good PM lang. Kenneth Vallejo. Kay Milanda Tanyo Sausadra sa Estefania Subdivision, Barangay Mandalagan, may lang pag-monitor, no? Milenda Tanyo Sausa. Kay Ronnie Robles, may lang pag-monitor. Good PM Action Rex, aslang ko kung pilagid ang biktima sa traffic accident kaina sa La Carlota. I-check tayo na, no? Karon ng dugay-dugay. So, San Malacaste, may lang pag-monitor. Gamonitor sila ni Charlie dira sa Somag, no? Kay Lunila Tarosan, good PM lang. Jennifer Lianio Sonita Erlano, may lang pamati dira sa Erlano family sa taga Bigo, Pontevedra from Taiwan. Ayos, thank you so much Jennifer Lianio Sorita Erlano. Kay Chirek, may lang monitor. Kay Eric Rojo Asyado, watching live Lunes sa Udto. Ay, pwerte, wow, bagong gupit Action Rex, Gani man. Always gid monitor sa Quezon City, Metro Manila, lihog na tamyaw sa taga Pandanon, Selos, Banwasang Morsya. Ayos, thank you so much, Chirex. And Roberto Injapi Jr., sir, may lang pag-monitor, Baskog Idol. Thank you so much, sir. Salamat. Gidhalong lang da sa Banwasang Calatrava, no? Ang aton sininga COP sang Calatrava PNP, Mr. Roberto Injapi Jr. And Rogelio kay Jocelyn Libuon Dispoho, may lang pag-monitor. Valencia Kenneth, may lang pag-pamati man kag kay Maria Mahilom Tihok Duayan. Good PM lang, shout out ko na kay Oliver Duayan sa Sitio Baras-Barasan, Barangay Manlukahok, Sipalay City. Andro Manggilan Villarosa, may lang pag-monitor. Kay Bats Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Great lang si Jobay Kabahog sa Hacienda Santa Ana. Kag kay Mrs. siya sa Victorias nga si Melda. Kay Fidel Togli Ortega, watching from Silay City. Thank you so much, Fidel. And kay Kyle Andico, kay Andrea Amanda Jaime, may lang pag-monitor. Ayos, thank you so much, Gid Kyle Andico. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon, standby sa aton sining pagpanumbalik sa Diligid lamang madugay.
sadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 ng aton oras, 11:59 na mga kaaksyon. Sige, sunod-sunod nga mga balitaan ang inyo sinimabatian sa dili gilamang madugay, but before sinaugaliyon tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta DTX 500 capsule. Mga kaakson ang tumaron ta. Matagad daw, no? DTX 500 capsule mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Ga-monitor ang mga LTO sub-office dira sa Robinsons Mall. May lang pag-monitor sa mga LTO personnel dira sa sub-office sa Robinson. Madamo gid nga salamat mga ihos kag ihas dira sa Robinson. LTO Robinson. Sige, halina kay Action Eden Abusa. Ato to siguro ay nagpa-rainy. Ay, perfect. Sige, kantuan tanang balita gikan sa kay Action Dorel Cabato gikan sa News Center. May kantanan sa palayag ni Presidente Duterte ginpermahan ang layis niyo nga nagapanugot sa adjustment sang school calendar. Kag DILG nagapanindugan sa same campaign sa mga nagalapas sa quarantine protocols kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Pilipinas kag pungsod kag sa bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good afternoon. Yes, Aksyon Rex, may godto kag sa aton man nga matag palamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpirmahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang layi nga nagatugot sa iya nga i-adjust ang pagbukas sang klase o school calendar sa tion sa state of emergency o calamity sa Pilipinas. Ang Republic Act No. 11480 ang nag-amyenda sa Republic Act 7797 o an act to lengthen the school calendar from 200 days to not more than 220 class days sa diin nasaad nga pagbukas ng klase ang dapat sa una nga Lunes sang Hunyo tubtob katapusan nga adlaw sang Agosto lamang. Sa bag-o nga layi, ang Presidente, kadungan sa rekomendasyon sang Education Secretary, ang mahimo makaset sang lain nga petsa sa pag-umpisa sang school year sa tion sang state of emergency o calamity sa bugos nga pungsod o sa pili nga lugar. Gin-authorize man sini ang pagpatigayon
sa nga Sabado nga klase o kon Saturday classes sang pampubliko kag pribadong eskwelahan karagahatag sang poder sa Education Secretary agod determinar ang katapusan sang school year nga may konsiderasyon man sang Christmas kag summer breaks sang kag peculiar circumstances ng kada rehiyon. Ang bagong layi ang ginpermahan sang presidente sadto pang Hulyo 17. Ang mga layi ang maga-epektibo sa tion nga mabalhag sa Official Gazette o kon sa mga pamantalaan. Nibaluan, una na ginapahayag sang DepEd nga sa Agosto 24 na magabukas ang school year 2020-2021 paagi sa blended learning. Samtang sa iban pagyed nga balita national, nanindugan ng Department of Interior and Local Government kung DILG sa shame campaign sa mga residente nga nagalapas sa quarantine protocol. Ginpahayag ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga 4 ka bulan na ang nakaligad umpisa sang ginpatuman ang quarantine protocols. Apang tubtub subong madamo sa gihapon ang nagapasaway. Suro kay Dinyo nga nabutang sa katalagman ay kaing lawas ang kadaman bungod sa mga pasaway nga sigigwa sila pulian para lamang magkutso-kutso, istorya sa tupad balay o kung magwa nga wala sang face mask kag wala man nagasunod sang physical distancing. Tigin panumduman ni Dinyo ang mga kapitan sang barangay nga ipatuman ang layi sang mga wala nagasuksok sang face mask. Kag dugang pa ni Dinyo sa idalom sang among layi ang mga madakpan nga magwa sa ila pulian nga wala sang face mask ang dapat arestohon kag pamultahon sang 1,000 ka pesos sa unang paglapas o kon first offense. Samtang update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa karon ang cases naglambot na sa 14,644,360. Ang nagkalamatay diri 608,911 kag ang naka-recover 8,735,298. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, July 19, 2020, ang cases naton diri 67,456 na, ang nagkalamatay 1,831 kag ang naka-recover 22,465. Sa Negros Occidental may 14 ka mga bag-o, 268 cases na subong, sa Bacolod 78 cases kag sa Western Visayas 763 cases na, may 26 nga bag-o, 336 diri ang aktibo, 413 ang recoveries, 34 kagapon ang bag-o nga mga naka-recover, kag 14 na ang nagkalamatay o kung may duha ka mga bag-o nga nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Rosa ko sa kohon tani kay ang oras ta doga kwan man, doga saka man, no? Sige, kantuhan tang balita sa Patrol Web Action Alvin Graba. Duha ka District Jail sa Bacolod ginpasidunggan sa 29th year BGMP Regional Anniversary. Yari ang kaundan sang report ni Action Alvin Graba. Yari ang report, Action Alvin. Action Rex sa 8 ka mga awards tanan ang nabaton sang mga katapo sang miyembro sang Bacolod City District Jail, especially yung mga miyembro sa Bureau of Jail Management and Polology. Ini nga katapo ako ng mga awards Action Rex ang nagikan man sa area sang Metro Bacolod District Jail Male Dormitory dito sa Numanan, kag subong man diri man sa Metro Bacolod District Jail sa may compound mismo, no, sa Bacolod City Police Office. Sa second quarter Hakot Award ang ginasiling kag ginahambal sa mga Hakot Award pila gid ka award ni? 8 tanan. Actually top performing jail warden ang area sa si Captain Egbert Nagrampa sa bilog ni nga Region 6. Sa bilog nga Region 6. Grabe O siya congrats mga sirs. Congratulations sir, no? And top performing jail unit ang amuman ang annex ang isa sa mga top performing unit HRD unit CRS kag sa operations diri man sa area sang Takuling Action Rex
isa man sa ginpasidunggan diri ang nurse bilang the best nga o kana best jail nurse diin sa tiyempo samtang yara pa kita sa pandemya kag yara man kana naka-lockdown abi ang tanan nga mga jail facilities sa Bugos nga Rion 6 diri kay Jail Inspector Joaquin Jude Ledesma yara nagatutok gid no sa ila ang ining jail nurse kag rason ini nga ginpasingdunggan man nagligad nga adlaw sa 29th year virtual anniversary sang BJNP sa Bugos nga Rion 6 sa nasiling tanang best jail nurse sa Bugos nga Rion 6 and at the same time nakabaton man sang special award ang si attorney o kon jail chief inspector attorney Anthony Duhilio matapos nga nakitaan manggalit dito Action Rex nga pagpakaon bala sang mga kubos naton nga mga kauturan samtang yara pa kita sa pandemya especially nga naka-lockdown pa ang syudad sang Bacolod nga sila mismo nagadulong sa pagkaon sa mga kauturan naton especially sa area sang barangay Singkang Airport. Sa Mandiri Action Rex sa mga kuan nagpanglima man o kun one of the best jail unit ang area sang Takuling, Metro Bacolod District Jail sa may ano to ganing nakuha to nga mga award to sang Takuling District Jail dira sa compound sa BCPO? Compound sang BCPO best district jail nurse kag best public ano to? District jail nurse. A nurse? Nurse. Kay may nurse nga nakatutok, tugtog karon nga wala gid nakapauli para tutukan lang Action Rex. Ang ila sining mga PDLs upod na mga personnel kay komo yara pa karon sila sa masubra na isa kagatos nga kaadlaw nga pagka-lockdown. Still ara siya nagatutok sa gihapon. Why gid nagpauli and diri Action Rex sa sining quarter sa second quarter diri na nila nakitaan nga ang iya sining mismo balang wisdom kag ang iya sining trabaho bilang district nurse sa Takuling nga ginapakita gid that is why natalupang danman sa babaw sang ni baby o ni senior superintendent Baby Noel Montalvo. Ano pag itong iya sang kwanto sang district jail na tunda? Special awardee ni siya sa pagpanghatag pagkaon sa mga labing kubos nga mga kauturan natin especially ining mga pamilya sang PDL nga ara sa Gwa nga nagakinanglan bang pagkaon. Special awards? O special awardee sila. Amo man lang na? Yes, Action Rex suma total bali 8 tanan ang mga awardee kon mga awards nga nabaton sini gagagin pasalamatan naman gani ni Action Rex ni Inspector Joaquin Jude Ledesma. 8 sila ka award di kon 8 sila ka awards gidya. 8 ka awards Action Rex. Ano to nga mga awards to? Ang awards nga nabaton diri number 1 sa annex abi dito sa Handumanan top performing jail warden number 1. Top performing jail unit, top performing HRD, top performing CRS, and top performing unit sa operations. Another nga award is best jail nurse sa Bugos nga Rion 6. Nagpanglima man sila Action Rex nga best unit district jail sa Bugos nga Rion 6 kagang special awardee Action Rex bilang sa paghatag man sang mga pagkaon sa labing kubos naton nga mga kautoran during sa lockdown nga natabo samtang yara man sa COVID-19. Baluka Action Rex isa sa ginpasalamatan niya sa sining nga pagbaton sang award especially ni Jail Inspector Joaquin Jude Ledesma Action Rex. Ang Action Radio bangod nangin kabahin kita sang ila sining presentation why nga aabi na pilian man sila bilang mga awardee. Kagin pasibahin siya nangin kabahin man kita sa pagbaton nila sang sining klase sang pasidungog. Ari good. Pamatian ta Action Rex si Jail Inspector Joaquin Jude Ledesma. Jail nurse naton nga siya lagi ang best unit nurse tungod man sa iyang performance diri sa nag-lockdown lang aton nga jail nakahatag isang buligya sa para ma-maintain tadi ang COVID-free naton nga pasilidad sa. Salamat sa aton nga
regional director sa aton nga chief BJMP sa ilang pagdumduman din sa aton sa dalom masiyara sila sa babaw nakita manila nga aton nga effort nga nagatinghuwa man nga maubra ta ang ilang mga directives sa babaw at sa mga utod naman natin sa PDL naton diri sa sulod sa jail madamo salamat sa ilang mga kooperasyon kay sa inyo sir sa Action Radio sir suporta dito mo sa amon sa inyo nga bulig sa amon pinadala mo naman sa pangamuyo namon sir. Action Rex, salamat gid. Thank you gid sir. Oo. Thank you gid nga amon sining nga kung ano man lang inyo dira nga mabalita kag mapalimton pwede gid makasulod anytime no. Yes, Action Rex, Action Rex nga nangin sa mga qualifications bala ato mga pictures nga ara kita sa kinanglan kita abi nila at isa ito sa present man during sa sining si Action Alvin Grabay isa na nada. Of course with Action Rex. Pero why na Rex, siya kagida sa sulod sang presuhan no? Nag-interview lang na dra siya. Gasunod lang kita sa sulod sa prisuhan kung may interview lang. Pero wait kita kagi, no? Masim lang masuling ka mo kagi sa PDL ni, pero wala. Pero siya kagi sa persons deprived of liberty. Yes, kundi kitang nagabulig man sa mga personnels kag persons deprived of liberty. Ayos Action Rex, congratulations no sa mga katapos ang Metro Bacolod District Jail diri sa siyudad sa Bacolod. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:14 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuantang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Aksyon Brian Morden, maki-update ito anay sa banwasang binalbagan ho kay kiwit kuno ang motibo sang pagpatay sa magamay sa binalbagan. Nanong sitwasyon ini daw nag-record pagid ang investigation pero sa investigation sa mga kapulisan garupong ko ning magamay mo kagin palapitan sining 4 ka mga suspect nga armado kagin panglutang ini sila. Ay kabudlay man nga sitwasyon ini no. Ibaloon tabi sa pinakalites nga report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa banwasang binalbagan. Sa detalye, Action Brian. Action Rex na panguna nga motibo subo nga ginaimbestigahan sang kapulisan sang binalbagan na PNP sa pagpanguna mismo ni Police Major Fernando Somblingo Jr. Sinig nga tabo nga shooting incident kapon nga adlaw amo iya ang Hiwet Action Rex no. Ang istorya sinig Hiwet nga Hiwet Action Rex kay kaya nalagay Action Rex si off ko lang sa monitor Action Rex. Sige. Ang inyong pinapamatian ng report de Action na Brian Morden gikan sa NOCPO, ang pinaka-latest ng investigation sa mga kapulisan dito sa banwasang binalbagan nga nagutas ang kabuhi sining mag-amay kag nanong status sining 4 ka mga suspect ni Action Brian. Yes, Action Rex no. Nagpakig-angot kita diri sa kay Sir Somblingo sinig na mga aga. So, anyway, sa background si Action Rex, nagkalamatay diri ang mag-amay, senior, junior pa ni Crisanto Espante Senior, kagaya sila nga junior nga si Crisanto, of course, no? Tagakuan inisla sitio na Sagan, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Nagluntad ining pagpangluthang kahapon sang aga ining duha Action Rex upod sa duha ka mga minor pa nga mga kabataan nga pamilya nila. Nagbaligya sang hinuptana nila nga baboy. So nagpulupungko ini sila, maybe siguro may ara ni sang tsinda-tsinda sa sinang lugar. Pinangluthang lang ini sila sa mga suspitsado nga ginatudlo hasta subong ang mga ngalan Action Rex alias Jomar Salvador, ang isa diri alias Negro Salvador, kag isa ka Jando Action Rex, bali tatlo ini. Pero diri kay Somblingo, ining si Jomar Salvador,
nagpangakig ini sila. Mag-ano ni sila ni Jomar kag si Negro? Magpamilya at magpakaisa ni sila Action Rex. Ay, hindi sila magutod? Hindi sila mag-utod, magpakaisa. Ang John Doe diri way pagid ni makilalaan kung sino ini. Kay hindi ining si Negro Salvador kag ang John Doe nga ini hindi taga dira sa nasabit nga lugar. Kundi si Jomar Salvador gid lamang. Kay ining si Negro gani daw taga Kabankalan ini nga dito ini nagpalagyo pagkatapos ang krimen. Sunod sa report nga nagpangakig ining si Jomar, dugay na actually ang grudges nila. Kaya ang amay sini ni Jomar napatay Action Rex nga ang tiyan sini naghabok. Paghabok sang tiyan, may mga suspitso sila diri nga ang gintunaan sa paghabok sang tiyan. Amo ning ginhiwitan Action Rex. Kag ang nagpahiwit diri, amo ni ang pamilya, labi na gid sila ni Crisanto Espante. So, diri na nag-ugat, kung nga, ang nagalainay, ang ila sini nga mga abuot, kag may ara na sang hindi maayo nga tamdanay, kati lapitanay, manaslasang ila sini nga mga panibalay dira. So, diri nag-umpisa, pagkatapos, may naglaagi, pati nga gamo-gamo dira. Ngayon si Crisanto Jr., nga napatay man kahapon, natampaan niya ni allegedly ang Iloy Jomar Salvador nga suspect kung kahapon ng insidente. Oo. Pero pagtampa niya sini, yung padala ini sa barangay, kag may settlement nga nagluntad rin Action Rex sa magtimbangabahin sining pamilya. Pero likom sa ihibalo sining mga biktima kahapon, nga nagdumot gid ining mga suspitsado, kag tiyamra ang kahapon nga tabo ngayon sila ang pinangluthang gamit ang kalibre 45 kag posible ko dito 22 kag 38 pagid ang iban nga mga armas diri. Kay sunong sa mga saksi may dibula. Why man sabi nakitaan dito nga mga basiyo kay kung dibula tiway niya nagagwa ang basiyo sina. Ang kalibre 45 gid lamang tong na-identify Action Rex nga ay nakuha dito nga mga empty shells sa nasambit nga lugar. So solito naton ang pinakamotibo subong ang ginalantaw sa kapulisan base sa ila sini nga pagpangusisa amo gidya ang hiwit Action Rex. Ari si Sumblingo angot sini. Mo jangala sa suya. Wala siyang tungkol. I see. Sir, nga away gid sila nakilalaan sa mga lugar, hindi sila taga-diragid. Anong sistema, Sir Van? Ibig dyan to, actually, hindi nila nakilala. Siguro, bago ini siya sa dira sa lugar, kung sa hindi nakilala gid sa mga anak sa biktima. Pero yung alias John G. Gaide, na hindi nakuha ang kompleto ng pangalan, hindi siya taga-Tampalan, Kabangkalan City, sir. Okay. Ang ulang ng pagtawag nila John G. lang. Minsan isa sila, sir, wala pag iminilakpan subong, sir. As of now, sir, wala agad. Kaya hindi sila pagtapos ang insidente, nagkanda kita ng hot pursuit operation. But unfortunately, malayo kita ang pinapalagiwan nila. Actually, all this information, they're heading towards the mountainous area of Kabangkalan. Kasi kung sa diin na ining brother-in-law sa mga suspitsado, nagkakabangkalan ini siya. Nagpalo up man kita sa subong kung base kung may mga nakaibaloon o kung naibaloan ng ibang mga asset natin regarding sa whereabouts sining mga suspitsado, sir. I see, okay. Ako nagitlarohon, sir, alias Negro. Idog ko lang gamay Action Rex sa may hiwit nga porsyon. Kay medyo lawig-lawig ng interview naton kay Ina sa kay Sumblingo. Boss ni Sir Man. Grabe, no? Actually, sir, nagugat ining hituan sining pamilya kung sa diin na ining tatay nila nagdako ang tiyan kung sa diin suspitsahan nila ipahiwitan. Nang ining suspitsado nila, ining mga biktima ako nang according sa ila na ipahiwitan sa mga biktima ining tatay sa mga suspitsado kaya napatay na ako na nagasipre sa nabukit nga party sa atot na mga kamanuhanan diri kasi nakapapigit sila mga hiwit-hiwit ngayon na. Then after that, nag-trigger pag ini kung sabihin na ining nanay sa mga biktima, ining nanay sa biktima, isasawa sa biktima, so kung sabihin nag-suffer ini sa kidney trouble, wala yung nagka-dialysis ini. Kung sabihin ining nanay sa biktima, parang nag-aaway sila, parang
kumprontahan ay liwat regarding sa mga hiwit-hiwit kay na. Then, of course, no, nag-enter din ining anak ng biktima. Ining anak na kung saan na naging biktima man siya, ining si Cristiano Jr., naging kumpronta niya ang nanay sa mga suspitsado. Kung saan sa nebula na to na parang napadapa niya man siyang iyak ako. Yung sitwasyon, actually na may kuha sila sa barangay na nakapag-settle na sila. Pero siguro, ining mga suspitsado may napugit ng kaugot sining sa biktima kung saan na muna nabisan pamilya nila, pakaisa nila tiyo niya na patay kiti siya. Action Rex mo ang pag-investigar sang binalbagan na PNP angot sining pagpanglutang dira kahapon nga mag-amay gid ang nagkalamatay sining Action Rex. Ang mga ngalan si ginapangita pag nila subonga kung sa sino gid rin kompleto sa mga aliases nga ara sa ila. Karon sa dugay-dugay basi mabalik ta man ko makontang kompleto nga detalye sini may isa ka aksidente Action Rex sa syudad sang La Carlota. Involved ini sang motorsiklo kag tricycle kita ko di sa mga litrato agin padala sa aton duwa gid ka bilogo tatlo gid nga hiligda Action Rex tatlo ni lagi ligda tatlo gid nga hiligda ding isa ni do patal gid niyo ang pero ari ni sa ospital subong dira sa Corazon Action Rex pinagdala ini sako pa si Police Major o ko si Police Lieutenant Junel Guadalupe sa sini nga mga tinion Action Rex kaya gina-process pa nilang pag-investigar. Balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Brian Morden balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa lockdown sa Purok Magayon, Barangay Singkang Airport, ginkakas na matapos nga naka-recover na sa among sakit ang apor nga nagarenta sa among lugar. Kag pinaka-latest nga update man da kag parte sa mga nagalabutan blakapon daw 5 tong positive pero ti daw gin-report naman ini ang napatay nga isa nga sa Barangay Banagon. No, hibaloon tawi Action Dale Salazar. Sa detalye sang sining balita, Action Dale. Action Rex, good news para sa mga residente sa Barangay Singkang Airport. Dini matapos nga naka-recover na sa COVID-19 ang gin-report nga authorized person outside residence sa kon apor nga recently nag-positive sa COVID-19. Ini nga po ini siya gikan sa Cebu Action Rex kag dagarenta no si Sadrak apartment sa area sang Purok Magayon, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Sa unang semana sang Hulyo sang gintay dalom sa lockdown ang inaang lugar no kag katupad man nga mga panimalay kag Carrier Action Rex matapos ang report nga nag-positive or positive hining apor Action Rex sa COVID-19 pero sunod diri kay Kapitan Rosili Distrito sang Barangay Singkang Airport nag-negative na Action Rex siding apor kag same man negatibo man sa COVID-19 infection ining kapin 12 no 12 ka mga close contact sang pasyente Action Rex lakip na ang iya sini kaupod no sa ginatilirana nga apartment but siningon wala nakalaton ining apor nga nag-positive siya sini nga mga kaupod Action Rex siya sini nga apartment sa itong Sabado nga daw sang nabaton ni Kapitan Distrito ang certification gikan sa Bacolod City Health Office nga cleared na sa COVID-19 ining apor Action Rex kag lifted naman ang lockdown dira sa Purok Magayon. Suno kay Kapitan at base sa protocol no sang gobyerno no kag Department of Health ang mga nag-positive Action Rex gina-advisean pa nga magpedalom sa 7 pa kadlaw nga home quarantine. Tubtub nga pwede na sila makagwa sila sining puloy-an. Butlingon, bisan clear na sa COVID-19 nga po, may duwa na ka negative results. Suno kay Kapitan, gina-advise sa siyapon nga magpedalom sa 7 pa kadlaw nga home quarantine Action Rex. So far sa area sang Singkang Airport, wala na sa mga locally stranded individuals nga naga-home quarantine. Suno man kay Kapitan Distrito. Kahapon pila tong nakagwa tong mga OFW sa Action Dale, damo to?
Yes, Action Rex, damo-damo ang mga OFWs nga nakagwa na sa quarantine facility matapos nga nag-graduate 14 day nga mandatory quarantine. Action Rex, kag cleared sila sa COVID-19. Amo siya ang Bali Councilor Ezra Salanga, ang chairman sang action team on returning OFWs nga kundasig ang turnout sang result. Action Rex, damo-damo man nga mga bakante sa mga sa aton sining mga quarantine centers. Action Rex, kahapon July 19 Sunday 22 ka mga bakulod ng OFWs ang nakabalik na sila sining mga panimalay, nakaupo na ang ila sining pamilya matapos na cleared sila sa COVID-19. Action Rex, balikan naton ang tingog ni punong barangay Rosalie Distrito sa barangay Singkang Airport. Bali, ang latest ng negative na sila. Oo. Tapos, yung kakata lockdown, i-release na sila sa City Health. Ang ginawang quarantine ko na sila for 7 days. Okay. Bali, ang apor nga nag-positive, may additional nga 7 days pag siya nga home quarantine. Ginawang quarantine ko siya 7 days. Kaya protocol nun din. Oo. Pero cleared na check-up sa COVID-19 or may duwa na siya ka negative result? Negative na siya. Negative na. Okay. In-release naman siya sa City Health. Pagpaping po di sa balay, negative man. Actually, nabatihan na si punong barangay Rosalie Distrito. Subong adlaw, may raman sa mga nag-inabot Action Rex ng mga locally stranded individuals at 12:50 a.m. kinasing kagahon, July 20, pero sang 12 ka mga bakulod nun LSIs kag anom ka mga apor Action Rex sa unauthorized person outside residence ang nag-abot dira sa may Bredco Port Action Rex so gintong disinfect sang team sang CDRR mo sakay ni sa ano ni nga barko ni Tugo Action Rex Tugo malasakit voyage amo na siya ang National Task Force Against COVID-19 sila ini nag-organize alindiri sa may Bredco Port ang ibante dito man mahugpa sa may or maabot or madungka sa may Iloilo Action Rex So far mo na siya pinaka-latest 12 ka bakulod ng LSIs kag anom ka mga apors ang nag-abot subong adlaw 12:50 kay mo tang balakaw ni Councilor Cindy Rojas nga everyday ginadiretso pa nila sa quarantine facility or why na? Diretso Action Rex kasi since wala naman pang home quarantine, ginadalian na sa karon para ma-avoid bilang paglapag ng COVID-19. So ini sila una ginadala sa may Lopez Haina Elementary School, ang holding area, dira sila ginaswab Action Rex, ginapaidalam sa orientation. Tugtog nga talon sila sa mga bakante ng mga public school nga nagaserve nga quarantine centers diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuanta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa pinakaligtes man Calatrava, may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga probinsya. Mga nagpositibo nga LSI nagalabot sa sinton. Katoy nga bata nga lalaki sa syudad sang Cadiz nalatnan sang COVID-19. Yari ang kauntan sang report ni Action Marlon Hinovia. Daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercial. Action Marlon, standby lang, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Mar.
Rex, sa mga udto ang kadamoon sa mga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ang isa sa mga agenda ginham palan sa virtual meeting ni Governor Bong Lacson dari sa may Kapitolyo Provincial pud sa nagkarain-laing nga mga alkalde sa Bogos nga probinsya. Ali nagapanguna dari sa may pinakadamo nga residente nga nag-positive sa COVID-19 among panuwasang Calatrava. Bali sa 31 ka mga banwa kag syudad Action Rex as of July 19, 2020, wagid ma zero. May ara gid sang residente nga nagapuli sila sa ring lugar nga nag-positive. Ari gani Action Rex diri nga may ara sang isa lang ya, no? Tatlo diri ka mga banwa nga tag-isa lang ang ila sa nga kaso. Amo ni gurong isa di Don Salvador Benedicto ay. Don Salvador Benedicto, Ilog, kag Banwasang Kanduni. Tag-isa lang na Action Rex ang ila sa nga kaso confirmed positive. Now, ang number 1, nagapanguna sa Rasiling Tarang mong Banwasang Calatrava, 22 ang kaso nila. So, kung i-convert na sa percentage, sa ulihing nga record nga 268 nga kadamuon, 8.2% ina siya sang kabugosan nga kaso nga 22 sa Banwasang Calatrava. Ginasundan sang Sagay may 19, ang ika-3 nagpatas ang Escalante kay himamaylan nga mayara sang 17 ay ara sang parehuman nga kaso. Ika-4 among Bago kag ang San Carlos nga may 16 ka mga kaso. Ang ika-5 top 5 lang ning ato sa Lilawagon among Talisay City nga mayara sang 14 ka mga kaso. Among ang latest sa 268 taran. Ang pinakadamo gid nga nagpositibo ti ang locally stranded individuals akon mga ginatawag nga LSIs. Halin sa probinsya sang Cebu, Action Rex, mga 93 taran-taran ang mga nagpositive. Ang LSIs naman halin sa Metro Manila, 75. Kabugusan nga LSIs nga nagpositibo, tiyo mo ning 198. Ang iba na Action Rex, hindi man LSI, hindi man OFWs, mga iba may aragan ng Apor Action Rex. Sa bahay naman sang OFWs, ang pinakadamo nga nagpositibo mga ang kadamoon sa ila mga 40 initaraga mga OFWs nagpositive sa 40, ang pinakadamo 11 halin sa Kingdom of Saudi Arabia. Ay isa gani ka OFW nga halin sa pungsod China mo. Nag-aisahan lang siya nga nag-positive Action Rex. LSI sa Rasiling Tara muna 192, ang OFWs 40, ang Apor authorized person outside residence nga nag-positive pa nga 3, ang frontliners nga nag-positive sa Negros Occidental na 10, ang domestic 20, ang ginatawag imported case domestic 2, imported case foreigner imported daw? Imported may story man siguro Action Rex iban nga nasyon. Pero domestic may ara man gani imported case foreigner. Isa may ara man nga sa iban nga probinsya halin sa iban nga probinsya Action Rex pero dili nakatag sa Negros Occidental. So ang record yapi nagtupa sa Negros Occidental. Ang kadamuon sa mga nagpositive nga lalaki 69, babaye 99. Ang total number of active cases 145. Ang mga nag-alalayo recoveries 123. Ang symptomatic bot sa lingon na nagbatsyag sang symptoms ng COVID-19 34. Ang asymptomatic wais ang sintomas boda-bodamo 234 gid tawo nang pabubulo Action Rex ay ang karabanan nga mga asymptomatic daw nagahatag balasang kumpiyansa sa ila siring kao galingon.
Ang Meaning tanan gid nga mga LGUs ni mayari diri sa Negros Occidental? basi hantang 268 action rex nga latest nga figures aragid may aragid ang tanan-tanan 31. 41 gini isip ko gini isa 31 gid action rex may aragid sang kaso. Anong may pinakadamo to Calatrava 22? Calatrava 22 ginasundan sang Sagay 19. Oo. Ang ikatatlo Escalante 17, Himamaylan 17 man. Ikapat Bago kag San Carlos may parehong 16 cases. Kalima naman among Talisay City may sang 14 action rex. Ang Cadiz subong ang latest is may 13 sila action rex ka mga kaso. Ang ulihin nga sumulod amuning duha ang duha ka naga pang-inaron sang 35 anyos lalaki kag 3 ka tuig ang edad pa lang lalaki man local residents in selection rex. Ang history kay ining 3 anyos nga bata ni na latnan lang ni sa action rex kay may close contact ini siya sa COVID positive number 4 sang syudad, no? Sa 13 ka mga confirmed cases sa syudad sang Cadiz, napulo na action rex ang nag-alalayo kung fully recovered na. Ining latest nga duha sa nasalinta na number 12 amunin 31 anyos nga lalaki may contact may close contact man sa COVID number 4. Pareho sila siling 3 ka tuig nga bata man. May close contact man sa positive number 40. Kung may close contact, inkuha sila sa swab, nag-positive sila. Ang Iloy siling 3 ka tuig nga bata, na magsurit kag duwa sila nga mag-Iloy kani subong, ara gina-isolate sa bahin sang isolation room Cadiz facility o kung Cadiz quarantine facility. Maring update karon sa hapon ibalaon talang kung ano ang resulta sang sinapol ni Governor Bong Lacson sa mga alkalde diri sa Negros Occidental pagi sa ginatawag nga virtual meeting. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:40 na nga oras. Daligid lang mga ka-aksyon na, standby anay, sa kay Aksyon Artay Hupon, Aksyon Eric Magbanwa, kagangaton sining nga mga reports gikan sa out of town. May tisi anay, kulang balang imo sining nga lawas sang vitamin C. I-mighty silang ina, no? Alkaline base nga vitamin C. Adlaw-adlaw tumaron ta ini dapat permi nga mangin mabaskog ang aton immune system kag iya sang bugos ang pamilya ta, no? Para hindi madali madapuan sa anuman nga balatian o sakit para more energy pa. Mag-mighty C alkaline base nga vitamin C protektahan ang aton sining nga lawas pagi sa pagtumar sang mighty C alkaline base nga vitamin C. Dari sigurado kang pure 100% energy, no? Alkaline base nga vitamin C. Mighty C mga kaaksyon. Plus dugangan tapagid sang pagtumarta sini parisanta sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagahatag proteksyon sa aton sini lawas batok sa mga free radicals, anti-tumor, cancer. Nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast kag ovary and prostate enlargement, no? Anti-dengue nagabulig man sa pag-normalize ang aton sining platelet kag madamo pa, no? Santon Plus Herbal Capsule nagapabaskog man sa aton immune system kag ang importante madamo ka man nga makuha nga vitamina kag mineral. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C
Amuning tumaronta adlaw-adlaw para sigurado more energy, no? Kaga parte sa coffee mga kaaksyon Santon Plus Herbal Coffee Mix ang ginaremind ta sa inyo amuning aton sining e-coffee sining mga inoras, no? 100% nga mangustin kag soya ini mga kaaksyon anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton. Kag luwas sina mayara man ini nga antioxidants, vitamin C kag vitamin E kag beta carotene. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Kag ang manami diri luwas anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato ini sa balatian nga diabetes, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C sarang mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Isa pagidho Malakay Finance Corporation. Amuning manami di kay kung kinanglan mo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, dalagan lang. Kadto lang sa Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon na matagtanay pinaka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige man, namiyaw tanay mga kaaksyon, may lang pag-monitor kay paring Kinlalon Sagay, dira sa Tokyo, Japan, kay Edwin Pinida, may lang pag-monitor kay Remark Lamayo. I'm watching habang nagbabad sa improvised swimming pool ko kasi sobrang init dito sa Mindoro. Okay. Mainit galidra sa Mindoro, no? Kay Jo Marie Formentera sa Binalbagan, kay Gine Perez, kay Heaven, good PM lang, kay CJ o GJ sa Buena Labid, mayong udto lang dira sa Barangay Banago, no? GJ sa Buena Labid. Kay Maria Free Bagumbayan Olpenda, may lang pag-monitor sa pamilya Olpenda dira sa Iloilo. And Richard Esmeralda dara sa Bangga Mayor Isabela, Pitsahan, good PM lang, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor, happy Monday lang sa Gyapon, monitor lang kami diriya. Keep safe. Thank you so much Madam Virginia San Antonio Olpenda dara sa Silin Homes, no? And Lisa Monte Castro, may lang pag-monitor, watching lang permi sa pamilyaya. Kag sa nagapamati dira nga pamilya niya sa Himamaylan, sa tanan nga nagapamati, nadula man ka luya sa akon nga lawas basta makapamati. Good PM sa imo Action Rex, kay makayuhom gid ko ilabi na kon kamo mag-upod ni Action Eric. Okay. Sige, thank you so much gid Madam Leza Monte Castro. Kay Bilin Salaw sa Tangobo, may lang pag-monitor Bilin Salaw, kay Nini Patino, kay Nora Villalon, may lang pag-monitor dira sa Las Piñas, Nora Villalon. Kay Melchor Baroca Rombines dira sa Hinubaan, good PM lang. Kay Lydia Ligato, may lang pag-monitor dira sa Japan, kag kamusta lang sa pamilya Ligato dira sa Andumanan, Bacolod, watching from Japan. Merci Pundo, may lang pag-monitor kay Ronser Divilla. Action Rex, sobrang kahigpit sang mga bantay da sa presuan sa Bilibid Preson, lutsan pa sang COVID, guwapo ba? Kay Ronser Divilla, no? And Jocelyn Asibita Ulak, may lang pag-monitor. Almera Lim Malasarte, kay Dino Alik, may lang
monitor dira sa Banwa sang Hinigaran. Kay Jenny Solgon, may lang pag-monitor, madamo nga salamat sa katapos ang Action Radio. Naka-face mask na kami sang Action Radio face mask through Inday Eden Abuso. Okay, sige. Thank you so much, Jenny Solgon, J.R. Mainit Rihon, Erwin D.V. Gonzales, watching from Mao, Jerel Marande Gadudo, no? Gadudo. May lang pag-monitor kay Ariel Kabatak dira sa La Carlota City. May lang pag-monitor kay Arsim Kabatak, Bukbok, Kalitang, si Robert Ricasa from Ariel Kabatak. Kay Rodney Harder, may lang pag-monitor Rodney Harder kay Bia Jonathan. Good PM lang, no? Bobski Lapasaranman Talabas Senior, may lang pag-monitor, and Lydia Aligato, pamilya dira sa Handumanan, Bacolod from Japan. Kay Lydia Aligato to gali. And Michael Joseph Hilado, mangkot lang ko ini-update sa sub-distribution diri sa Bacolod kung kailan madamo. Ang iban nga mga barangay daw gasugod na. Teresita Urita Kahuraw, may lang pag-monitor, Cory Bidaha, and Merly Dolido Magallanes, kay Tatay Elias Dolido, ga-monitor gid. Kay Madam Bernadette Batistil Agravante, dara sa Barangay 16, may lang pag-monitor, no? Bernadette Batistil Agravante. Paring Ed Lumugdang at tulang balay, wala pa ninyo makuha, pre. Way pagani, pre. Paring Ed Lumugdang. Radney de la Cruz, may lang pag-monitor. Quarantine facility sa ETC School, Barangay 16, sir. De la Cruz, Randy de la Cruz. May lang pag-monitor, no? Ayos Warlito Nisya, may lang pag-pamati, no? Daligid lang, balikan ko lang mga kaaksyon ng iban pang mga talamyawon diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB pagkatapos lang sini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:54. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mo malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad katuan tanang balita gikan sa special assignment support kay Aksyon Artay Hopon. Ini may kang tanan sa rapid test ginpatigayon sa mga empleyado sa LTO sa Bacolod District Office karon nga adlaw. Deadline sa renewal sa mga plaka nga nagatapos sa numero 3, 4 kag 5. Natapos na, tiniriknan nga Biyernes. Why na extension guro ni? Yaring kaunan sa report ni Aksyon Artay Hopon. Sa detalye, Aksyon Art. Nagpatigayon sa rapid testing karon nga daw sa bahin sa district office diri sa Bacolod City. Meaning dala-daraan sa licensing kag subong man ang nag-issue sa registration.
Tanan nga mga personal Action Rex may aras ang rapid test. Nagpaidalom ini sila pagi sa blood extraction. Kag sunuya sa kay Mr. Reuben Tampos ang head sa LTO District Office. Kabahin ini sa regional massive COVID-19 test naging desisyon kagin papanaog sa regional director nilang Sarin. Nauna na gani ang probinsya sa panay kag sumangman dito sa Guimaras. Now, sunod rin ka Mr. Reuben Tampos, opisar, na nagasigi ang ila sining rapid test. Ang opisina, Action Rex, may nag-duty kay pasunod malamo, hindi man tanan, dungan kuhaan, may nag-cater sang ila sini na mga kliyente sa gihapon nga nagapadulong dira sa bahin sang LTO. Nangin pamangkot naton siya in kaso ginman kung ang matabo halimbawa may aras sang magpositibo sa bahin sang rapid test gakinanglan pasang confirmatory ina pero suno siya depende ina sa desisyon sang LTO Regional Office nga dito na isubmit ang naman nga result naging patigayon. Actually isa diri ka private na kompanya ang laboratory ang nagpatigayon sa rapid testing karon nga adlaw. Idas-dason ko lang palayag niya parte ba sa mga nagatapos ang ila plaka 345 nga numero nagigad nga Biyernes Action Rex ang unang katapusan galing adlaw sa ilas niya pagmaton sa mga registration na gusto magpa-renew ay na ini extension. In fact karon nga ay nag-process dira may penalty na naging patong ang LTO. Kaya pag-isip sa mga kay Mr. Reuben Tampos 60 days na calendar days kag hindi working days. Aring parayag sa LTO Head sa Bacolod City District Office, Mr. Reuben Tampos. Sa subong ang LTO Regional Office 6 nag-conduct sa mass testing sa tanan-tanan nga empleyado sa region wide na siya sa LTO. Last week natapos ang nila tanan rapid test yung mga empleyado doon sa Panay Island sa Guimaras. Subong adlaw nag-start naman diri sa Bacolod ang licensing center kag ang district office ng LTO Bacolod. Why anay office subong since nga may ara ka mo test? Continue gyapon sige gyapon ang pagserbisyo namon sa mga clients ng LTO kay hindi man dungan mo may individual man kaming schedule para lang makapatest kami hindi man siya mabudlay siguro kasi blood extraction mga siguro sa rapid test. Sa inyo ba nga rapid test? What will happen kung mangin reactive ang imo result? Then siguro i-report niya sa sa regional office. Then ang regional office na mag-decide kung once nga may mga findings nga mag-positive then siguro pa-expected nga may lockdown if ever gidman kabay pa nga wala lang kay titungod sa exposure sa mga frontliners everyday mga lain-lain yung mga personality kay mga clients na nag-process diri sa registration section kag sa licensing section. Ang sa province niya way pambalan kung sano? Siguro ba by tomorrow either Pontevedra or Himamaygan sila makandak sa rapid test. Mga private mga laboratories ang makandak sa amon. Si Mr. Reuben Tampos, balita gikan sa Bacolod LTO ang ka-aksyon nyo. Aksyon na tayo. Hupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Arta Ihopon. Balita gikan sa special assignment sa iluhantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa hepes ang Police Station 7. Ginapaimbestigahan ang report nga may duha ka balay sa Barangay Alihis ginsulod sang masupog nga mga kawati. Sa mga kawatana, yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric? Oh yes, Aksyon Rex Filigrino. Ayun di purma. Kanto. Kanamit sang ano to nga luto man? Beef stick. Beef steak. Amo tong beef steak galing nga ginatawag? Oh yes, Action Rex, no? Do baboy, no? Okay. May paman mga mamoy, no? Okay. Ayun di purma.
Abi ko kung ano to, gali kay beef steak gali May to. beef steak na. Namit ko no si Ling ni Action GM, kag ni Action Henry. Gani, may beef steak. Kiway na to? May beef steak na, may mamoy pa. Ayo di purma. May pork chop pa. Oh, amo tong sa kalwan sang GNG. Oh, yes, actually. Kung mag-timo-timo ka mo to, ti may pama na nga rice. Oh, yes. May beef steak nga ginatawag. Yes, kag may atsara. May atsara pa, Ged? Oh, yes, actually, Rex. Mo kadamog no? Oh, yes. Ti how much? Well, sa imo... Istoryahan ta lang na. Sa imo, Ayo di purma. Sa imo may discount. Amo naman ba ko sa imo, Okay, may discount kiti... O sa bagay, di maka senior citizen mo. Alaban. Kaya ang discount sa senior citizen. Teka, kung mo nga may guhay dati, makahata ko sa imo discount. Namit, Kid. Oo, actually... Buhay na ko ganin, nagsapakto sang luto ni Joms, Actually, Action Rex, ang ininga panyagat, sa kalwa ni Mr. Edwin Pineda. Ay, sa kalwa ni Toto Edwin Pineda. Yes, sa New Jersey. Uy, ni Gita na? Ayo di purma. Iyan ang request mo. Okay. Manok katinula, pamani na landa sang sinugba. Baboy. Thank you so much, Sir Edwin. Sir Edwin, Thank you, Gida. Thank you, Gida. At least naka-kwanta. Naka-routine 7, subong nga udto. Kagdo ka namin, gisang Namit, kanyaga, no? kapit pa ulan-ulan, subong. Oo, the best to eh. Oo. Kabay pa nga may araw dasan bula, no? May, ano? Dasan bula. Hindi ko kabati ba? Ayo di purma. Sa kay paring Ed lumugdang ato sa Kawayan, no? Di na to, basi na... Linyaway nyo man makuha to sa balay. Ay na, ano man sa iya. Yung kita pa Ti, pero sa balay. Iway kami katultol sang balay mo, masalaan. Para kami tukaroon nga manuglusob. Kagawa sa mapasalapat at tumakawat. Ayo di purma. Ihapit na lang, di bala? Siling niya hari ang kwano. Siling niya hari ang duwa kakawatan nga nag-viral sa Facebook. Kalapit-lapit gila, pwede gila madalagsay di sa station. Pagkarakas dalom, pwede ka kalain ka text, pwede ka katawag. Ano man si pare Ed Bukolo. Anong middle name ya? B. B? Oh, B. Ano lang B? Bukol. Ayo di purma. Tapos gitong manumbok mo. Inawa ta man nga ulat-ulat eh. Ano man si pare dumugtang. Tiyato lang to sa balay, agligin first siya. Nag-text ni siya, oh. Sa kahapos lang ilang nga hilikoton kag hilimuon. I-drop ba ni security guard sa dalom. Pre, basi ko may chimpo ka, pre. Dalagsay lang di, pre. Kay, malukay, hindi kami di kagwa mo. Kung nitulo mo, hindi na lang pre. Kung may nitulo mo, na dugangin na lang na. Ayo di purma. Pare Ed ba, mo na papalangga mo sa mo ni pare Rex, tapos ipabudaya mo ba kami ni Action Rex na ano ka man imo yung mga pare pre. Hindi na pabudlay pre mo na ano ka man imo yung Ano? Hindi na lang pagpabudlay kita. Hindi na pabudlay patakis kita naman. Ano niya? Itulong na lang diin. Ayo di purma. Gani man. Sige Gari si Major Luel Karingganaw ho. Oo. Ang head pala sang pinito sa sa may Kawayan? Kawayan. Ang Kawayan Police Chief la. Tambok na to. O, siniya mga idol. Wow. Major Luel Karingganaw. Mayong pagpamati lang da, sir. O, sir, sa Kawayan, Brazil, tamo sa kasag. Ang ano? Sa Kawayan. Ano? Amo, kasag. Hindi ko kabati, basta mo na mo. Kapanong man ang Kawayan. Gapin pa, muning sitwasyon. Subong ang aligis ni Perti mo. Oo, gani. Siling ni Ed lumugdang ligyara dayon Hindi na lang pre, kada wala man na tupa. Hindi ang ako niya ipadala. Ayo di purma. Ara ko no dayon Dugangan niya pa. Sunggot ako pre. Dugangan niya pa kuno kalma lang da bala. Ate sige pre, okay ko pre. O tinano ni ang ipis ang police station 7 ano ning paimbestigahan niya ni? Action Erect? Imbestigahan niya na. Okay. Kay actually sa iya sining initial investigation, naging conduct Action Rex wala sang kamaturan ina nga report.
Uy? Kag wala man sa may nagpa-blatter sa police station nga may balay duwa ka bilog nga gisulod na sa may DC1 Phase 3 Barangay Alihis. Tigin check ni kahapon Action Rex sa Barangay Alihis kasi daw ginpost isang Barangay Alihis mong saya sila pagpagusisa to. Gin copy paste pa lang isang Barangay Alihis Action Rex. Kagin post pa nila sila nga FB sa Barangay Alihis. Di medyo nag-react si Police Lieutenant Florentino Abarayan ang FB sa station number 7 nga sila niya mga munigani nga mga sahi sa report. Hindi nyo anay dali-dali pag i-post kay Ario kabarakang kitang itsura sa tao nga gin-post niyo. Di kung balikan ka mo sini, wagi ka mo sinisang mahimo. Axorex siling ni Police Actually, Lieutenant. gin-post na sang sino nga tao to sa Facebook, ha? Gani, kagin copy-paste pa siyang kuhan sa Barangay Lihis. Kay ara man sa ilang kuhan ara sa nagalapta na sa social Pero media. why ni record sila? By record, Axorex ka mismo kinukatuan ni Abalayan ang Barangay Lihis. Wa mas na ito dlo kung nga barangay kung ano nga balay ning duwa ka bilog nga ginasiling ni sa DC1 Phase 3 da. Basi ka baligya to yung managisda ni. Ayo di purma. Damo na gani ang bali Lieutenant Abalayan. Next time gani hindi ka pa magpulos. Kung wala sigurado kay una best mo iti report sa Galing budlay sa social media kay pwede ka hiluan sa nimo. Ilaban Axorex si Pablado ka barakag na ning tsura na sang Duwa ni ho? sa kinaligar masupog nga kawatan maguba ng tao kung way na ina sa kamotoran Action Rex. Grabe, no? That's why nga siling ni Police Lieutenant Abalayan although Action Rex check nila ni may identity ni sila. May identity na oo, galing kasi rin ito way magami Action Eric basis kay ipatawag ni sila kung ipintahon kayo na bes wala sang complainant mo wala sang may nagpa-record sa ato sa police station number 7. Kung may arat, pwede na sila guro ma-invite ni Action Rex. Gani? Sila ni Captain Abalayan, ni Lieutenant Abalayan, ito iway tasang may emotion unless and until nga may magpa-record dito sa station number 7, nga matuod, kisulod sa kawatan, ang ining duwa kabalay, nga abre ang puluyan Action Rex. Yari si Lieutenant Abalayan sa interview sa Action Radio. So kung yung mga kasubong sila na na-capture sa picture na wala bang evidence, hindi nila na-post sa social media. So kanto lang namin sa mga kusina para ma-confirm namin kung how true ini. So report nato ni post. No sayo man na gani ina na kung matuhod yung man ini na mga suspetsado ini at least aware ang tao sila ng tsura. Pero ang malain sila kung wala man sila sa ginimuhan. Kaya importante, Guru Sir, kung may mga kaso katulad sila, Sir, immediately i-report kita sa inyo dira nga police station, Sir, para musisa nyo man. Yes, kasubong sila ito may mga kaso, yung mga kasubong sila yung naging ang inyo balay. So immediately report ninyo sa stasyon namon para ma-investiga natin o posible kung nakakopa natin ang mga suspetsado. Action Rex po sa palayag ni Police Lieutenant Florentino Abalayan ang hepe sang police station number 7. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbarag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Relax anay sa mga out-of-town reporters ta. Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa, no? Nagadugang man sang supply sang kakulang sang vitamina kag mineral sa aton sining lawas, no? Magkabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplito ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595.
Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ninyo ini sa mga masunod dira sa Central Market sa Eden Pharmacy, sa Farmacia Juarez dira sa Dalan Rizal, Farmacia Edcaro sa Lacson Street, sa GDN Pharmacy sa Barangay Bata, kag kalakipman sa Alpi Pharmacy sa Bago City Public Market, Farmacia Bago sa Bago City Public Market, kag Sir John Pharmacy sa Bago City Public Market. Sa Banwasang Kawayan sa Butika Sandria, kag sa Dangkalan Ilog sa Dangkalan Drugstore. Evergreen Herbal Capsule. Sa iluhan tanang mga balita, gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters, maki-update tanay sitwasyon sang palibot sang syudad sang San Carlos. We have aksyon Stephen Presquito. Sa detalye, aksyon Stephen. Yes, Action Rex, naka-experience sa malawig nga blackout ang bilog na syudad sa San Carlos. Nag-umpisa ini kagabi, mga alas 6 sa kagabi, no? Kag nag-resume lamang ang pagbalik sa kuryente, ini lamang mga alas 9 na sa sinila mga aga. So, sunod pa sa kay manager natin sa Noneco, nga si Vic Baladay, nga ang ginalinan sa mga gitunaan sa mga blackout ang ining 69 kV nga dito alin sa Cadiz padulong sa Victorias, and then Escalante padulong diri sa San Carlos. So may mga ginpang ayos no nga mga linyada nga sa diin basta may ara nga may mga depektibo o kung may ara dira nga mga dapat ikayoon. So may na ang rason kun nga maka-experience siya gilayon sang pag-blackout dire mismo sa syudad sa San Carlos. So kadamo gid sang naperwiswan na umpisa kagabi Action Rex kay wala pa kapanyapon nagsugod na ining blackout. So porti pagkaini sa panahon, so halos sa mga kapauhan nagpulaw no sang pagpamaypay kay tungod sa kainit sa panahon nga wala sang kuryente, kag igo na lamang nag-resume kagina sa aga, ining aga mga alas 9 na kagina. So amoy na ang ginatunaan sa ining pagluntad sang total blackout diri mismo sa syudad sa San Carlos. Nag-report na diri sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe man itong burnout niya sa area sa San Carlos. Posible kalatraba, dalasa pa siguro ay mga 14 oras gin. Ay, puwerte. Kantuan tanang balita sa Dakbanwa sang sagay si Aksyon Tomon 40. Ini may kang tanan sa COVID-19 update sa Dakbanwa sang sagay. Mayara na sang 19 positibo. Kag mayara sang 8 ang naka-recover. Yari ang kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Tom on 40. Aksyon Tom. Yes, Action Rex, COVID-19 update diriya sa siyudad sa Sagay. Konfirmado nga may ara na nakabalhad. Iya Action Rex nga 19 na ang nagpositibo diriya sa may siyudad sang Sagay. Ang ika-19 ni Action Rex, isa iya kalalaki, 26 anyos, ka-residente sang barangay Poblacion 2. Siyudad niya sang Sagay, Elisay, from Cainta, Rizal, asymptomatic. Action Rex, nagabot Hulyo 16 sa may airport via Cebu Pacific, kagin swab test ni siya, kagin quarantine diri sa siyudad sang Sagay, kag sang Hulyo 19, nagabot ang RT-PCR test result nga nabaton niya, positibo, kag subong ining pasyente Action Rex, na ika-19 nga nagpositibo, ara subong na hunong niya, nakahamtang na sa EB Magalona Healing Center, kag may ara na subong Action Rex 8 ang naka-recovered, kag may ara iya subong TUM nga 203 na subong nga ara sa mga quarantine facilities diri iya sa siyudad sang Sagay. Gikan diri sa aton area of responsibility, Action Tamon 40 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Tom Monforte. Balita gikan sa Dakbanwasang Sagay. Kadtuan ta ang kadis si Aksyon Roger Gote. Binimay kang tanan sa illegal nga pagpabulang. Gin-raid din isang kapulisan. 4 ka mga personal nagkaladakpan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Jer. Action break, apatanan ka mga persona ang pagka-file sa kaso karong adlaw matapos sinigindakop si Sergey pagkatayin nga raid ang kapulisan sa isa ka illegal nga pabulang sa bahin sang Hacienda Barangay Luna, Ciudad San Carlos. Ang report gindakop sa day Alfredo Castro, 49 anyos, sa Hacienda Carmen, Barangay Daga. Roding Badilla, 59 anyos, sang Bliss Project, Barangay Daga. Jimmy De Leon, 38 anyos, soltero, sa Hacienda Bayaba, sa Amuman nga barangay. Kag Raymond Conserman, 38 anyos, soltero, sa Amuman nga barangay. Dakop ini sila matapos nga nag-raid ang kapulisan sa sining isa ka illegal cockfighting sa may Purok Pipsi galini sa barangay Luna. Kasi na recover man ang duha ka mga live na mga fighting cock kag duha pagid ka mga patay na nga may bulang pa nga mga manok inog bulang. Ini sila karon pasakaan sang kaso sunod sa kapulisan nga sa mag-abot sila dito may mga nakapalagyo kay nagkalabilin ang mga motorsiklo. Dani nga ang motorsiklo nga daw mga pitok bilog ginpangdala Manila karon impounded man sa Cadiz City PNP. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa Dakbanwasang Cadiz sa Iluan Tanay Central Negros. Si Aksyon Percival Villamor ang parte sa Lacarlotang insidente kay nasang aga pa karunan talang ni siguro pero nahon ta ni anayhos ginserbian nga warrant of arrest nga nagaupot sa armas lutang wala sa nagkakaigo nga papilis sa Banwasang Pontevedra. Gindakop ini sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Action Pers. Alas 5 sa hapon ang Pontevedra Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Region Daryl H. Negros, Chief of Police ang Pontevedra Negros Occidental. Upod ang alert team nagkandak sang search warrant dito sa Purok 4, Barangay Recreo, Pontevedra Negros Occidental. Nagserve ini sang warrant of arrest sa isa ka persona nga sa illegal na armas action na Rex Republic Act 10591. Ang suspect diri ginkilala kay Herle Idia Batayon, 56 anyos, may asawa ini kag pumuluyo sa Purok 4, Barangay Recreo, Pontevedra Negros Occidental. Inserman ini siya sang warrant of arrest naging pirmahan ni Honorable Judge Clement Hison Fernandez sang Branch 63 Regional Trial Court, Lacarlota City, Negros Occidental sadtong July 17, 2020 sa violation sa Republic Act 10591. Ini siya nagaupot sa armas lutang kag dalayon niya man surrender ini ang 45 caliber pistol nga may duwa ka empty shell ka empty ka magazine kag may ara ini nga 17 rounds nga live amos kag surrender niya ini sa aton kapulisan ang iya nga armas lutang nga wala sang lisensya. Karon ini ang persona ara karon sa custodial facility sa Pontevedra Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya.
o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalaga, duway naginta oras nag-sobra kita, no? Sige, standby na sa masunod nga programa, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinigilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.